human ang kalipay nga nabatsyagan sang pamilya ni Maricris Lapatero sa Katin, isa ka overseas Filipino worker o OFW nga napreso sa Kuwait matapos nga nakapauli na ini sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio kay Maeb Lapatero, utod ni Maricris iya ginpahayag nga nagkapasalamat gid sila luwas na sa talagman si sa Katin. Dugang pa niya nga maayo na siniyang iya kahimtangan kag nagapasalamat nga wala ini ginpabayaan sang Dios samtang yara pa ini sa Kuwait. Base sa istorya ni Maricris, wala man siya ginsakit samtang ini ang napreso apang wala siya ginpasugtan nga magamit sang cellphone amo nga wala dayon siya nakapakig-angot sa iya pamilya diri sa Pilipinas. Nagapasalamat man ang pamilya ni Maeb sa tanan nga mga tawo nga nagbulig amuman sa mga ahensya sang gobyerno nga nagbulig agod mapadasig ang iya pagpauli diri sa pungsod Pilipinas. Nalipay gid kami ma'am nga nang makita lamon nga okay ang utod nga naka-video call sa amon pag-abot niya sa Manila nga safe siya kag wala sang may malain nga tabo sa iya kag nagapasalamat gid kami sa Ginoo nga wala siya ginpabayaan dito sa Kuwait para sa nagbulig sa akong utod. Nagapasalamat gid ako sang dako nga nakapauli na siya diri nga safe siya kag nakapuli siya sang madali nga panahon, wala na siya na isahan ka bulan o nadugayan pa dito na malagpadali iya nga pagpuli nga nagapasalamat gid kami sa tanan nga nagbulig sa iya.